mga kapuso sa probinsya sa Negros Occidental naman, forced evacuation sa mga residente nga nag-iistar o kung nagapuyo malapit sa mga suba. Sa Banwa sang Lakaselya, naging patigayon kasunod sang nagluntad ng muddy stream flow kahapon. Sa Irene Pedreso may live report gikan sa Banwa sang Lakaselya, Negros Occidental. Liin, kumusta mga kapuso? Dada. Adrian, mga kapuso, siyam kaadlaw matapos maglupok ang Mount Canlaon, dagsa sa gihapon ang mga nagaabot nga bulig sa mga apektado nga mga residente diri sa Banwa sa Lakaselya sa Negros Occidental. Bit-bit ang pila ka mga gamit. Diretso na diri sa evacuation center sa Lakaselya Elementary School ang ini nga mga residente nga nag-iistar malapit sa mga suba sa barangay Biak na Bato sa Lakaselya Negros Occidental kahapon sang hapon. Bangod sa pagbubuo sa makusog nga ulan, napilitan ang mga ini nga mag-evacuate matapos liwat na naman nga nagtaas ang tubig sa suba nga may dala nga mga abok ang mga bato halin sa Mount Canlaon. Sunod sa kay Arceli, nagdesisyon na gid ini nga bayaan ang panimalay para sa ila seguridad. Hindi man tani kami ma'am, siyempre kay may mga sapat kami nga mabilin, kusog gid. Damol kay may mga bato nga gaupod mga balas, muna gapakadto gid dito gid sa amon pakadto. Bangod malapit lang sa suba, ginsulod naman sang baha ang balay ni Concepcion. Rason nga nangayon na inisang bulig nga maka-evacuate. Tudog gid ulan ma'am. Ang akon balay nagsulod ang tubig, ayawang ko bara kanal para hindi magsulod kay putig kakusog sa tubig kagadamo gid sang balas kag mga bato nga gina sa tubig. Yamo to nga sining ko laman man ta sini kung mga muyo ta sa Ginoo nga hindi lang magliwat ulan kay ang bato kadamo. Sa evacuation center naman, mapacheck up ang senior citizen na si Nanay Segunda matapos ginatake sang hapo samtang naga-evacuate. Gako ang gahapo ko gaubo. Sa kakulba ko guro sa tong Lunes sa gabi gahilanat ko. Sunod sa LGU, naglabot na sa malapit 5,000 ka mga evacuees ang yara karon sa mga evacuation center sa Banwa. Magluwas sa mga apektado sang lahar. Kalabanan sa mga evacuees ang nagikan sa 4-kilometer permanent danger zone sang bulkan. Nagadako ang aton nga mga evacuees tungod nga gina-force evacuate ang mga areas nga apektado gid kag atong sa danger zone. Luyag sang LGU nga i-centralize ang paghatag sang bulig sa mga evacuee agud ang tanan ang makabaton. Base sa monitoring sa PHIVOLCS, nagnubo na ang mga parameters ng bulkan, kaangay sa seismic activity kag volcanic earthquakes. Apang wala ini nagakahulugan nga hindi naliwat maglupok ang Mount Canlaon. Base sa contingency plan sang Lakaselya, sa tiun nga magtaas pa ang alert level, mangin apektado na ang bilog nga Banwa kag posible ipaidalom na sa mass evacuation. Adrian, suno pa sa mga naistorya naton nga mga evacuees, kumpleto man ang mga kinahanglan sa mga ini, kaangay na lang sa mga habol, ulunan, kag iban pa. Samtang mga kapuso sinilamang nga hapon, nagbubo naman ang makusog nga ulan o mabasog nga ulan diri sa Banwa. Gani pa dayon nga ginaabisuhan sa PHIVOLCS ang mga residente, ilabi na ang mga nagapuyo sa kilid sang suba nga mangin alerto. Adrian? Maraming salamat kag halong Irene Pedreso.